Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati kag welcome naman sa lunes nga edisyon sa This Is My Life. Upod sa inyo kubus nga lagad si Tita Wilma. Enero 25 tuig 2021. Ha ha ha. Pila na lang kaadlaw. May tapos na ang bulan sang Enero. Kadasi gidya Tita Wilma siling nila pwede hindi ay hindi gidya pwede. Go gidya. No? Wala gid kita dira iya mahimo. Na kay ang atong sa orasan nagalakat nagatiyog bot silingon nagaligad gid ang inadlaw. Na? Sa kadasig lang Enero 25 na. Ti sa gihapon na ngayon pagpangamusta sa inyo sa tag-sagyan. Una-una nga pagpangamusta kung anong sudan nyo da panyaga nga ginsaluhan kung may bilin pa, paamok na pala. Tawe na bilin pa da panyaga, ha? Okay, sa iton man mga palang nga mga tagpalamati nga nagapod sa iton sa ilang mga radyo aton pagpangamusta sa inyo mayong hapon man. Ang aton mga senior citizen, kamusta man? Sa nakaligad nga Domingo nga adlaw. Nangin happy bala kamo to nakaupod ninyo ang mga palangga ninyo sa kabuhi. Ang aton mga chikiting dira nakabisita wala tawe. Oh, ang iban ara nagadalikyat gid kag magpasaway gani sige lang gyapon ha. Pero ara na sa aton paminsaron kag sa aton heart nga kinahanglan padayunon gid naton. Padayunon gineton ang pagsunod sining mga health protocols nga ini para sa aton safety, ha? Ang inyo face mask, ara ka naman, Tita Wilma. Ang inyo face mask, ang inyo face shield, ang pagpanghugas ang inyo mga kamot, dugay. Di ko nagagwa ka mo kagundin, dira magkanto ang inyo man alcohol, hindi pagkalipatan. Para magsigi-sigi man, magsigi-sigi kag mag-amat-amat na maayo kag amat-amat naman nga magagwa hindi bala magagwa gid Tita Wilma kay last Saturday na tag na nato na nga pahinugutan ng
mga 10 years old, no? 10 years old, pwede na, kagwa, amat-amat. Oh, pero hinay-hinay lang sa gihapon. Mga iloy, hindi pagkalipatan nga kung magwa ang kabataan. Let's say, kung pwede na sila magwa, madala pagwa ang ila mga face mask kag face shield, ha? Ara, ginabala sa aton. Okay? Yes. Sa karon nga adlaw Lunes, syempre sa gihapon, pila man ka mga updates sa aton sinimadulong sa inyo. Sa siniiya nga hapon, nahanungod sa nagakatabo sa aton sa palibot sang Pilipinas kag sa iban man nga mga pungsod diri man sa aton. Bodo makaswerte gini may nagdaog naman niya sa loto. Wow. Sa mga nagatalaya, san upang inyo swerte man? Hindi maghambal dito nga, san upang yung swerte kung magdaog iya sa loto? Kaya man kuya gataya, sa mga nagataya lang, wish you good luck na lang bala, sige lang, go lang, na? Sa mga nagatalalaya, dira. Kaysa nakuha na ito nga informasyon, sa nakuha na ito niya, yes, so, Tita Wilma, may nagdaog sa loto, galing taga Cavite, isa ka Cavitineo, no? Isa ka Cavitineo, so hibaluon na ito ina. Sa mga mahiligon dira iya sang baboy tawa, ha? Sa mga mahiligon magkaon sa mga karne sang baboy, karne sang bak. Mahal ang presyo, no? Okay, Tita Wilma. Pero sa Department of Agriculture kay may ara man subong ginaduso ang price freeze. Kay nga tungod ka mahal sang baboy tungod sining African swine flu. Hibaluon naton man ina karon. Kag magluwas sina sa iton man mga drivers sa mga di pasahero nga mga salakyan. Maayo nga balita tawi kung hindi bantayin nyo ana. Sa iton din mga drivers sa taxi kag sa mga di pasahero nga mga salakyan. Basi pa hindi may price adjustment, oil price adjustment mga kompanya sang langis. Pasalamatan naton ina. Gamay-gamay lang kung pila dugay-dugay hatag na ni Tita Wilma. Na? Okay. Kag bantayan man ang aton sinisulat nga pagabasahon sa inyo via messenger sa gihapon ni Tita Wilma. Baw mga anak, ilabi na ini mga ulihing tubo. No? Na kami nga mga ginikanan, naka-intindi man kami sa mga pagbago, kay ti hindi na malikawan ang tanan nagabago samtang pitik kag nagalibot ang orasan. Pero hinay-hinay lang, na? Hinay-hinay lang, nga hindi man bala magulpihan ang mga ginikanan. Hibaluon tama na karon Tita Wilma. Sa sitwasyon ni bilis ang mga kabataan nga gusto na magsulod sa pagpangabuhi, makasiling ara ako sa gusto nga edad, I can decide on my own, mga something nga amo sina, hibaluon ta na karon. Kag syempre man ang ato na FYI segment, sa mga nagasakit darang ilang likod, mayara na gasakit ila likod ti kabay pa nga mga suggestions man naton karon kung paano ina mapahagan-hagan makabulig man na para sa inyo. Kag syempre ang aton man tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw syempre Lunes Enero 25 tuig 2021. Pero kadtuan anay naton sa siningation ng aton sini dalagan sang panahon. Ang aton sini weather update from Pag-asa. Siling sang aton sini Pag-asa sa ila sa ni weather update karon man nga adlaw ang tail end o kun ang ikog sang frontal system o kun shear line kag ang amihan no hangin amihan or northeast monsoon amo ining magadulot iya sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang Luzon karon nga adlaw na kag ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya nga Payaw kag Kalinga suman sa Mountain Province kag Ifugao pati na sa Aurora ang may magaluumon nga kalangitan nga may laptan-laptaman nga mga pagpanaliti kag pag-ulan kag pagpanag-uob ina tungod man sa ikog or tail end sang frontal system ina nagaapekto sa eastern section sang Northern Luzon. Pag ang Batanes kag Babuyan Islands ang may magalumon man nga kalangitan nga may pagpulo panalithi tungod sa monsoon o kon sa sa amihan, di ba? Kag syempre
ang iban nga bahin sang aton sa nipungsod Pilipinas, lakip na kita diri iya sa Visayas. May pagulugal uman, tubto magalumon nga kalangitan, nga may panalagsa nga pagpanalithi tungod ina sa localized thunderstorms. Nan. Kag ang aton man kadagatan, syempre, daw okay, ang makhanay ang aton kadagatan, kag ang pagdapya sang mga balod. Ang temperatura naman nga aton mabatyaganti sa siningation medyo mapaang-paang na kay nga nagabatsyag na kita sang kainit ni haring adlaw mo, di ba? Pero ba kay natubto magulong adlaw mapugnaw sa gihapon ang temperatura na diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang aton sa temperature from 24 to 31 degrees Celsius. Kag syempre man si haring adlaw nagbutlak nakita naton diri sa aton sa Visayas alas 6:12 kag magatunod siya karon alas 5:49 sa hapon. Kag alauna 46 na gamay lang gid hingalit lang gid Tita Wilma hatag naton anay nga update sa COVID-19 o kun coronavirus disease sa itong sini mga palanggaman nga mga tagpalamati, no? Sa Bacolod ba pagkakita ko gid kagabi, no? Ay, salamat na. Ang dekban wasang Bacolod wala bagong nga kaso sang coronavirus. So nagapabili na nga sa na-record sa 5,708. Ang probinsya may ara 16 ka mga bago. Ang record sa karon may 6,587. Bot silingon sa bugos nga Western Visayas, 36 ka mga bago nga kaso ang nagdugang. May ara kita record sa Western Visayas sa 22,704. So sa 22,744, ang aktibo na lamang dira sa COVID-19 is 944. May bag-uman nga nagtaliwan, dugang nga nagbago sa itong record. May ara na kita subong nga record sa Western Visayas sa 692 ka mga kabuhi nga nagkaladula tungod sining coronavirus. Kag out of 22,704 nga total cases ng COVID-19 sa Western Visayas, ang mga naka-recover na dugangan 35 ka bago nga mga naka-recover, mga recoveries, kag may total kita sa karon sa mga naka-recover sa 21,062. Kag base naman sa records ng itong Department of Health dari sa Pilipinas, may record kita sa bugos nga pungsod sang kaso sang coronavirus sa 513,619. Ang mga naka-recover dira 475,612. Ang mga nagkalamatay nagalabot naman sa 10,242. Kag kung ito naman basihan ang records ng World Health Organization, sa bugos iyang kalibutan, ang records ng coronavirus ara sa 99 milyones, no? 99,771,327. Ang nagkalamatay, 2,138,965, kag ang mga naka-recover 71,742,274. Amoy ng records ng itong World Health Organization sa update sang coronavirus disease o kun COVID-19. Okay. Sa dugang naman natin siniya nga update, abe, natungod sining COVID-19, Aryo, kay bilang kabahin man sang pag-istrikto, no? Kag pagpahugot sang ila sinisabat sa COVID-19 pandemic sa US niya, ha? Ginamando sa karon sang bagong nga presidente sang Estados Unidos, nga, yes, si President Biden, na, ang pagpatuman liwat sang travel ban, travel ban para sa mga non-US citizen nga magabiyahe o kun nga nagbiyahe, nagbiyahe sa Britain, sa Brazil, sa Ireland, kag sa dako nga bahin sang Europe.
Okay. Inakadungan man nga sang pagpalawig ni Biden sa ginapatuman nga travel ban sa mga naghalalin sa South Africa, kadungan man sa mga kaso nga sang paglaton sining bag-o nga variant sang coronavirus. Kag sa pagpungko man bilang bag-o nga presidente sang Amerika, nagligad nga si Mana, gilayon man nga ginistrikto iyan ni Biden ang paggamit sang face mask, no? Pagsuksok paggamit sang face mask, amo man ang pag-quarantine sa mga nagasulod sa Amerika. So ina nga mga aksyon kabahin sa iya diskarte sa pag-atubang sang US o kundi Estados Unidos sa nagalala pagid nga krisis resulta sang COVID-19. Kay ti kabalo naman tangadaan nga una na ito ang gin-announce ni Biden nga posible sa pagsulod sang bulan sang Pebrero magalabot na sa tunga sa milyon ang ilang COVID-19 death toll. Di syempre para maghaganhagan kag para magtagam, di ba na? O okay man na. Kita di gani sa Pilipinas, puwerte, sobra, di ba? Okay. Kadtuang naton ang pila pa naton sa nika mga updates. May ginrekomendar iya ang Department of Agriculture kung nga aton sa ni DA sa aton presidente kay Rodrigo Duterte. Ininahanungod sa pagpatuman sang price freeze sa karne sang baboy sa mga merkado. Kay nga apwerti iya ang pagtimbok o pagtaas sang presyo sini tungod sang ASF o kun African swine fever, no, di ba? O tagpila na subong ang karne sang baboy, galing ka way na ko kabakal mo kung tagpila ng karne sang baboy subong sa merkado. Ang katapusan ko to pila tawe to 20 to 40. But subong sila nan. Pay ko pabangkot kay Jo Marie kay na. So no iya kay DA spokesperson kag Assistant Secretary Noel Reyes, igaapilar ni DA Secretary William Darke Presidente Duterte ang pagpatuman sang halin sa 270 tub 300 pesos kada kilo nga price freeze. Amo nang iya sinigin suwestyon. Ang hambal naman ni Reyes nga nag-aluka naman ang Department of Agriculture sang inisyal nga 400 milyones pesos para sa repopulation sang mga baboy sa mga lugar nga nakaangkon sang outbreak sining ASF nga ini. Kag nahibaluan nga karon man nga simana ang kilo sang baboy actually hindi man niya diri sa aton tawi kay dito sa Manila portigidya ka mahal mo kung makita naton sa mga balita sa television, di ba? Nagkalabot yung 400 to 420 20 pesos per kilo. Kapin pa ang ano na sa tiyan, ang liempo nan. Ay ho, dupulo pareho na sila sang presyo sang karne sang baka. So, nagtaas ang demand sang manok. Gani nagsaka man ang presyo sini sa farm gate sa farm gate sa mga merkado ara na nag 190 pesos to 200 pesos per kilo na ang presyo isang manok. Kinahanglan tagaan man ni iya sang igtalupangod sang agton sa ni gobyerno. Ariho, may test kit para amo iyang magahibalo na magatumod sang kinatuhay sang ASF virus o kon African swine flu virus halin sa hog cholera kag iban pagid nga swine related viruses. Dugay-dugay way natabaklon kay puro na sila may mga virus. Amo nang siling naton nga kung pwede kita pwede kita makaatipan man kita manok sa aton og saran sang pagid nga mas safe ang pagpananom-tanom ng estudyante na sang Sabado, no? Mga pagpananom-tanom naton sa mga utanon kinanglan himuon gid naton
Kay makapahagan-hagan na sang kamalahalon sang tanan subong, di ba? Okay, Tita Wilma. Mga motorista naton, mga palangga naton, nga mga drivers, sa mga di pasahero nga mga salakyan. Karon nga simana, ba medyo maghagan-hagan ang inyo pag-ulugtas tungkol sa kataasang presyo. Kay nga, ang mga kompanya sang langis nagpahibalo, no? Nag-anonsyar sila nga may mga pagnubo na sa presyo sang ilang mga produkto kasunod iya sang 3 kasunod-sunod nga simana sang ila pagpasaka sang presyo sini. Ay, nakaginhawa man ang mga drivers. Pero balon tabla tawi pilagin. Ay, abaw, Ginoo. Kuway ko ni kaginin. Masagin ko para surprise kayo. Abi, igakalipay bala ni sa aton mga drivers. Ariyo, sa separadong advisory, ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag ang Sea Oil Philippines, abi ninyo, nagpabalugid sila nga magapabuhin sila sang presyo sa kada litro sang ila produkto nga gasolina pila 15 sentimos nge. Ay, oo. Sa diesel, 10 sentimos ay nano ina iya. Kag sa kerosene, 10 sentimos man. Hindi na magpasalamat, Tita Wilma, ang mga drivers naton, ang mga motorista naton, mamuyayaw pa na sila. Ay, oo. Ang clean fuel kag Petrogas mag-implementar man sang pareho iya nga rollback. Kalakip man sang kerosene. Ay nga mga anak. Ina mangin epektibo buwas alis 6 sang aga. Enero 26. Ay, oo. Ano na lang naghambal sa itong DOE or Department of Energy man. But actually, dira sa latest data sang Department of Energy nagapakita iyang year-to-date adjustments sa ila. No? Inang net increase nga ang napasaka na ninila sa mga produkto naglabot na mo sa 2 pesos kag 30 sentimos sa kada litro sa gasolina. 1.65 sa diesel kada litro. Kag sa kerosene 1.60 sa sunod-sunod blato nga 3 kasimana. Ay, no. Te anhon abi na bisan mamuyayaw man kita ang aton mga drivers, ang mga konsumidores, pero hasta lang tadain way kita no mahimo mo talupang daman abi kani. O paamo kay na bala Tita Wilma. Mayo lang ni iyang nagdaog sa loto. Bumay tang sa mga diri sa ito, no. Yaman no kaya tawe wala anyway. Never mind na. Nagdaog sa loto. Pero ti masiling neton sa karon nga tuig ikatatlo na ni, no? Ikatatlo na nga naging milyonaryo tungod sa loto. From Cavite, bawang iya numero ho, 52, 12, 26, 28 kag 4. Nagdaog siya sa loto 642 kagabi. Pila ang jackpot prize sa 642? 20,130,966 pesos. 20 milyones, 130,000, 966. Mangin maaluan ka sa pareho mo. Ang bago nga milyonaryo nagtaya siya sa may Dasmariñas City, no? Dasmariñas City sa Cavite. Isa ka loto outlet, dito siya nagtaya. Ay, oo. Pero may araman nga, may nagdalaog man, pero inang mga 4 or 5 number combination lang na nagtunga-tunga lang sila. Wala, may 56 kabilo. Well, anyway, sana all siling nila. Tawe, sana all ang magdaog. Ay, kung gataya ka mo may tsansa, pero sa mga wala iya nagataya, syempre wala kagidya tsansa, no? Alauna 56, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, si Tita Wilma Anay, nagapahinumdum sa mga palangga naman natin nga mga tagpalamati nga nagakinanglan man sa mga preska kag mga matawong nga bulak dira, no? Fresh flowers para sa inyo mga loved ones o kung para man sa inyo man mga kinanglanon sa kung ano man nga mga... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo. San mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary. Hello, hi. Mayong hapon lang sa aton mga nag-upod sa live, ha? Sa aton sa FB Live. Juvie Monaras, good afternoon, Tita Wilma. Yes, Alex Montes, Tita Wilma, mayong hapon. Marwin Sarido Chad, good afternoon po, Tita We. Yes, thank you, thank you. Upod sa liwat sa imo programa para sa preska kag labas nga istorya kag balita. Alex Montesa, ha? Mayong hapon lang dira. Oh, salamat gid ara. Nagli sila sorry gid. Inday Blazag, Tita Wilma, good afternoon. Kay Leandro Madamba, na naimbag ama alim. Tita Wilma, watching from Lawag City, Ilocos Norte. I'm sorry, naimbag amalim, Tita Wilma. Sorry gid kay manul ko na sa inyo iyang language. Tawe, lihog na lang ko opda sa kahanginan ng abiyanta nga, oy, celebrate na isang ni birthday subong. Wow. Guillermo, Gimo, Clarito sang Mabini Coral, upod kay Tatay Fred Madrid, no? Madamo gid nga salamat. Happy birthday sa ilang aduha. We love you. Thank you gid. Salamat gid Tita We. From Alex Montesa, happy birthday. Ay man sa Alex Fuentes, nga nag-upod sa itong sa sininga hapon. Yes. Erwin Gonzalez, good afternoon, Tita Wilma. Monitor lang ko, Corazon Maalat Josina, mayong hapon sa imo, Tita Wilma. Palibot tamyaw sa akon ba nga si Bebot Josana, nga nagapamati gid subong sa reclamation area. Barangay 1, Hinigaran, Negros Occidental. Dennis Richard Tibor Roma, good PM Tito Welms, monitoring here in San Enrique. Keep safe always. God bless. To Dennis Richard Tibor Rua, good afternoon. Saliwat, madamo gid nga salamat. Good afternoon, Tito We. Still listening here at Barangay Cartagena, border of Sipalay City. Ikaw lang gid amon kalingawan di sa amon ni nga oras with rescue personnel, police, traffic, and BHWs. And midwife. It's me, Diego Mambo. Yes, Diego Mambo, thank you. Gid, keep safe, ha? Keep safe, gid sa inyo dira, tanan. Sa iton mga frontliners dira. Hello, Nanay Love watching from Araneta Street, diri sa Tangob, sa Carinderia. May transistor radio diri. Nagatukar Action Radio. Eh di, wow, pamok na bala. Salamat, gid RR, Tuparan Montua Rehinio. Maria Teresa Ofalinya, good afternoon, Tito Wilma. Mayong hapon sa imo, Tita We. Kag pag-greet lang sa akon, magpapakag sa akon mga utod. Sa iya sini mga utod. Sa family Pacheco, kag Hilado, Casilo, di Baguio, kag advance happy birthday sa akon pakaisa. Kag kaupod, gid ko sa imo programa, Tita. Watching from Agisan, Himamaylan City. Hi, Tita Wilma, good PM monitor lang ko diri sa matugnaw din na Mabini, Valladolid. Okay. Liog lang ko tamyaw sa boss ko, Ray Lastiere. Happy anniversary. Okay, thank you, Tita Ray. Happy anniversary sa inyo sang Mrs. mo, Susan Pahariliano.
Miss Seven Heaven, yes, Homa Lumina, thank you, good afternoon man sa imo. Siling ni Tuto Alex Montesa, congrats man gali sa ilan ni Sir Boy Duran kag Miss Baby Eden Abosa for newly elected NPC officials. Thank you, tita. Kunes. Yes, abyan ko, sa abyan niya pagid nga si SN2. Jonard Ostonal sa Philippine Coast Guard PCG Bacolod, 24/7. Okay. Enjoy sa birthday boy. About 24/7 gid nga celebration. Ling Chua. Yes, good afternoon Tito We, and God bless you always from Noel Amar. Sharing and likes dan ko no. Thanks good sir. Na good noon. I'm watching you here. Zoraida Luzero. Miguel Nambong, good afternoon Tito Wilma, kay Priscilla Maasin Odopel. Keep on smiling and stay healthy. Good afternoon, Ma'am Wilma, and to all the listeners, especially to Maleka family and my office mates. Keep safe, everyone. God bless and more power to ARB number 1 AM station. Thank you, Ma'am. Salamat, Gid. Hi, Tito We, mayong hapon. Ay, dali lang, Gid. Balikan ko lang Inday Dorigol Matiko karon ng imo nga greetings, ha? Relax lang kamo da. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian. Para sa iton man sulat nga pagabasahon sa karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong,
kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang pagbabasahon natin sa sininga hapon nga sulat, ginkuha natin sa aton messenger, ginpadala sang isa ka babae. Bababae, dalaga pa ni siya. Ha? Kag nagapatawag siya sa ngalan nga Neressa, my boyfriend. Okay. Kag ang sulat ni Inday Neressa, nagasiling. Hello lang, Tita Wilma sa imo, kag sa tanan, nga nagapamati sa Action Radio Bacolod, kag sa This Is My Life, especially sa mga nagaupod sa FB Live, kag sa mga seniors man nga ara sa ilang mga radyo. Tita Wilma, ako kag ang amon pamilya, avid listener kid, sang DYEZ, halin pa sang una. Nagpensar man ako nga i-share ang akon problema kag mangayo man sang imo advice kung bala husto ang ginahimo ko o kung hindi. Actually, Tita Wilma, antes ko suguran, hindi lang pagbasaha ang tutuod ko nga ngalan on air, kundi tawgaling ako sa ngalan ni Ressa. Taga diri sa Bacolod. Dalaga, may boyfriend, kag tawgalang kay Ched. Tita Wilma, subong pa lang, daw makita ko na, nga daw hindi gid mag-insaktuhanay ang akon manginugangan, kag ang akon mga ginikanan. Nag-umpisa ina tita sang wala ko na pagpauli sa amon balay. Dito ako nagatulog sa balay sang boyfriend ko nga si Ched. But actually, Tita Wilma, pareho kami nga professionals kag pwede na nga mag-upod. Ina, ang hindi maintindihan sang akon ginikanan. May obra man si Ched, kag ako may obra man. Pareho kami nga duha nga ara sa call center. Galing lain-lain lang nga shift. Wala na ako nagapauli sa amon kay mas malapit ang ilan ni Ched sa amon ginaobrahan sang sa amon balay. Kag kun kisa, kun ma-assign ako sa night shift, kinahanglan ko gid nga magtulog sa ilan ni Ched. Hambal sang ginikanan ko, hindi ina pwede tungod ginadumili ina sa sugo sang Diyos. Underline pa na iya, kag naka-bold pa. Na? Tita Wilma, we are old enough para pahilaptan pa nila. Amo ina nga ginakigan kami sang akon mama. Ang iya hambal sa akon kundi diin lang kuno ako nagatulog. Kag si Ched naman nga ginapasugtan niya ako nga sa ila magtulog. Kun amo man lang sina ang hambal sang mama ko nga hindi pa kami magpakasal para wala na sila sang problema sa amo. Hindi pa man gusto sang boyfriend ko, kay hambal niya, nagatipon pa kami
tita. Ang ila ginaestaran, may part man nga ginaparantahan ang iya mama. Gani kun kaisa, nahambalan kami nga base ano kuno ang ihambal sang iban nga tao. Kag kun nga ginapasugtan ako sa mga ginikanan ko nga magtulog lang permi sa balay sang nobyo ko. Siguro wala naman sila labot sa akon kag sa amo ni Ched, Tita Wilma. Hindi bala? Ang akon lang ginaproblemahan tungod ang mga ginikanan ko nagaugtas kyan. Pero ang ginikanan ni Ched nga okay man lang, Tita Wilma. Dari lang kutom. Salamat gid sa pagbasa ni Ressa. Okay, sa aton tagpadala subong. Actually, nakita kong imo ni PP or imo profile pic, may tahong ikaw nga dalaga. Paamo ka na bala? Di ba, Tita We? May tahong ikaw nga dalaga, kaamyon sang imo katahom, kag makasiling ka bala nga daw wala iya sa imo itsura ang personalidad nga makita naton sa kaundan sang imo sulat. Kay ti makita naton sa imo itsura nga daw mabuot nga daw nga mabuot ikaw nga bata masinulundon sa ginikanan. Paamo ka na. Magsiling bala nga ara ka na sa husto nga edad. Tapos mga professional naman ka mo nga duwa sang boyfriend mo nga si Ched. Okay man na. Ha? Okay man na. Galing kay ari lang bala girl ho. Na kung gusto mo nga mangin maayo ang pagtratar sa imo sang imo iloy kag mangin maayo man ang relasyon sang mangin maayo man ang relasyon sang imo mangin in-laws to be kag sang imo ginikanan, tan-awa lang bala ninyo nga duha ni Ched or bisan ikaw, ano bala ang ara sa inyo sitwasyon nga hindi makompormihan sang inyo ginikanan, especially sang ginikanan mo. Una-una, okay lang ya kay Ched. Lalaki siya. Kundira kaya magtulog kag magtiner sa ila. Ang diferensya, kung ang ginikanan naman, wala ginamuno or wala kamo komentahan nga, oy, wala man, di man kami kontra sa inyo sa relasyon. Okay naman, kaya ara naman kamo sa husto nga edad. Pero mas namigid siguro na nga antes kamo maghulid or antes kamo mag-upod, magpakasal man kamo. Or ikaw personal, pwede man kahambalan sa ginikanan ni Ched. Tungod babayi ikaw. Kung hindi man sila makadiretso, pwede gidang ila anak nga ila mahambalan para sa imo, di ba? Kinanglan lang bala inday ni Ressa nga mangin open-minded ikaw. Buksi ang imo nga paino-ino, ba paino-ino, mga iloy, tsakto na, ha? Paino-ino, kag ang imo balatyagon. Respetuha lang ang imo ginikanan na kay nga hindi nila gusto nga ikaw ang mangin makaluluoy sa ulihi. Kung para sa imo sigurado ikaw sa relasyon nga ninyo nga duwa ni Ched, hindi madula sa balatyagon sang ginikanan ang pagpangduha-duha, ang kabalaka, kag ang kahadlok sa mga mahimo matabo sa palaaboton. Di ba na? Kung pwede lang, hindi na Ressa, mamati ka sa advice sang imo ginikanan. Kag sang, kinanglanggid sa ginasaway sang imo mama sa inyo nga duha ni Ched. Muna balikon ko bala, ara husto ka, nga ara ka mo sa husto nga edad nga duha ni Ched. Pero, inday, hindi sa tanan nga gusto mo nga himuon, pwede na kay tungod ara ka na sa legal nga edad, di ba?
Hindi man siling ano man yung labot sa iban nga tao kung anong ila ihambal sa akon himuon kay kabuhi ko ni yes, insakto ina. Kay nga, ano man yung labot nila na ano man yung labot namon nga pahilabtan namon ng imo kabuhi. Di ba la? Kay kabuhi mo ina. Kag kamo iya nga duha ang mga buhi ni Chad. Pero, hindi ka tuod makabalaka sina, hindi ka matuod mahadlok sina, pero dapat mo man halungan ang respeto kag ang imo pagkadisente nga tao sa ila panulok sa imo, sa ila pagtanaw sa imo. Kay ti mga professional ka mo. Feeling ko malaghong guro ka mo nga doon, mati ka mo ni Chan. Mama, ay tawe. Hindi kaya mo na niya subong nguso. Yes, dear. Insakto. Para sa inyo na amo na gining hambal ko, hindi nyo lang pagdula ang respeto sa ginikanan ninyo. Kay kung ano man ang ginapatihan sa ginikanan ninyo, tindugan ginila ina-iya. Not unless nga may mga eksplikasyon, may mga hitabo nga magpabatsyag kag magpa-intindi man sa ila sang kung ano ang sitwasyon ninyo sa karon. Kung pabayaan na lang kamo abis amo sila nga sitwasyon sa ginikanan niya ni Chad, okay lang, ha? Kay ti daw wala man sila yung comment kung dira ka magtulog daw, okay lang para sa ila. Kay ti siguro di man sila, okay man niya sila takay daw, okay man lang. Yes, dear. No? Okay lang sila, pero hindi mo yung pagkumparar ang ginikanan mo sa ginikanan ni Chad. Na? Lain ang ginikanan mo, lain man ang iya ginikanan, lain ang ila prinsipyo, lain ang prinsipyo sa ginikanan mo kag ginapatihan. Sang sa ila. Kung sa bagay, amo na bala, kung pabayaan talang ginaga mo silang sitwasyon, paano mangin maayo? Kag paano mangin dungganon kag dalayawon ang aton pagpangabuhi diri sa kalibutan, di ba la? Actually, hindi man ta makasilingin na tungod abi sa religion, akon anuman ato na muklatan nga pagtuluhan, importante. Nagasunod man kita sa kung anong nagakadapat, kag kung anong husto. And just, di ba? Hindi ni Ressa? Kay feeling ko, amo gina yung gusto sang ginikanan mo. Ang husto ba lang? Kung pwede pa, kung gusto mo man pamana formal. Daw mo na ba lang gusto nila, na? Ni mama kay ni papa mo. Kung gusto mo pamana formal. Pagkanto di si Chad, kay istoryaho namon, kung gusto nyo na, galing tikiti, hindi pa man magpasugot si Chad. Kay tihang hambal ni Chad, nagasupot pa kamo para sa inyo pagpagabuhi. See? Gusto sang lalaki, makapreparar kamo para sa inyo palaabuton. What if? Ara naman ta sa mga ifs sa ngaton kabuhi. Kung magbunga na ko ng permi mo da pagtulog sa ila, aber, paano pa kamo makasigi, save, kag tipon sang para sa inyo palaabuton? Na, di ba la? Amo lang naguro, girl, ang importante, ha? Wala problema. Hindi man siling magpakasal, bongga-bongga gid, especially sa karon nga panahon sang pandemics, simple na lang. Kay wala na gid man siling full entourage, di ba? Ara lang ang ginikanan, ara lang maninay kag maninoy, wala na gani iya sang mga bridesmaid and grooms, di ba? Wala na gani, di ba? Kay wala na ginapahinugutan, wala na mga ring beer. Kag limited ang number, ang kadamuon iya sa makatambong. Simple lang. Kung daw hindi man kamo gusto sa simbahan, bisan una, sa civil lang kamo anay magpakasal. Tapos kung may ada mass marriage, pwede kamo iya nga mass wedding, pwede kamo dira iya maka-upod para mabasbasan ang inyo sinipagpangabuhi. Among malang na ka simple, di ba? Amo gini ang pundo, paano na lang abi kung magbusong si ni Ressa man? Kabay pa nga hindi lang, na masiling ka guro inday ni Ressa nga imuya titawe kaya ka na sa punta na ang ari lang diri. Pero hindi, kinanglan i-foresee taman ang mga posible na nga mga matabong. Na ang mga bagay nga dapat naton i-konsiderar. Kay hindi naton mapreparahan
ang mga bagay nga ara na natabo sa aton kabuhi. Kundi sa palaabuton pa lang, planuhon ta na kagtanawon ang mga posible. Pero subong sa nahambal ko na, hindi man ako kumpormi sa imo sinaginahimo. Personally, no? Kay kabalo ka man kay Tita Wilma, na kumpormi ako sa kay mama mo, nga ay hindi ka mo magpakasal na lang. Kung daw hindi pa ka mo, taga yanay ligwa, taga space ang tagsa-tagsa. Tapusan ninyong inyong mga plano, pakasal ka mo simple, kag magpangabuhi sang husto, di ba? Amo na lang na day, respeto lang kay mama kag kay papa mo. Ipakita ang inyo pagka-professional nga duha ni Ched. Paagi sa paghimo sa mga husto nga bagay, sa pagdesisyon sa mga matarong kag husto para sa inyo man mga plano. Mamili ako, bago ko lang nasiplatan na nga itong oras na alas 2:25 na, enough na inday na resa, kabay pa nga, hatag man kita kasanagan sa imo sini nagagamo nga pamansaron. Kag himuon ninyo nga duha ni Ched ang makapaayo para sa inyo para mangin maayo ang relasyon sang inyo ginikanan. Kag sang ginikanan mo, kamo bala ang rason, no? Kamo bala ang taytay para nga mag-inayuhay ang tanan. Patuba nga balang ginikanan mo kag ginikanan niya para nga maestoryahan nila sang maayo kung ano makapaayo para sa inyo nga duha. Hay, hindi ni Reza, suggestion para kay Ched. Alas 2:26 Action Radio Philippine Standard Time sa mga palangga. May natong diri nga mga pagtagpalamati. Kung kamo man may gusto i-share sa aton diri sa This Is My Life, mga hitabo sa inyo kabuhi, problema nga luyag man ninyo, pangayuan advice kay Tita Wilma, ara lang, sulat lang ninyo kag ipadala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede ninyo mahulog sa post office. Pwede man nga drop by ninyo diri kay nagahagan-hagan naman ang ginatubang natin nga pandemic. If not, ara sa iton personal iya nga Facebook account. Search nyo lang, Wilma Antupina Sugaton, may send message dira, click nyo, type nyo na kag i-send, personal man naton ina nga mabasahan. Hinago nyo lang inyong ngalan kag lugar, pwede ka, ha? Alas 2:26 sa liwat sa ito nanay dira mga kauturan nga ay abaw nagareklamo gid sang ila sini nga arthritis ug rayuma baw kapin paggout di. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Aha. Tawi mayong hapon patamyaw naman si Family Gulmatiko dira sa may Alicante sa Ibi Magalona. Especially kay Nanay Linda ko. Greetings from Pinamalayan, Oriental, Mindoro. God bless you more, Tito We. Thanks, Gid. Okay. Dory Gulmatiko Ramirez. Nina, good afternoon. Gapamatigid kami diri sa Banwa Valladolid. Regards sa Tumarse kag Bituon family. Oy, kamusta ka mo dira to Mark? Yes, regards na lang dira sa iban paginaton nga mga suki sa kahanginan. Okay? Good PM Action Web, bisan ari ko di sa may Oasis, Mansilingan, mapinadayunon kami gihapon nga ga-monitor sa imo programa This Is My Life. Tita We, halunggid sa gihapon and God bless you always. Yes, in the Virgie Alpinda, madamo gid nga salamat sa imo. Tita Wilma, Bo Idol, kita from Mansilingan. Noime Portudo, salamat gid ha. Monitor kami diri sa may Barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Exla, Fritz Torres.
Basta ha. Albert Contiga, ang programa ni Tita Wilma is for entertainment ni para sa aton ha. Hindi ta maghatag diya sa nga mga comment naton na personal. Okay? Sige lang kang imo da comment palambot na sa natungdan. Alma Agravante Sabater, mayong hapon Action Radio, keep safe. Good afternoon, Tito Web, present from Singapore. Hello to Energy Fans Club. Thanks, Tita. Hindi, Gina also, sir. Tita We, monitor lang ko di, Rico sa Bangga Tutong. Uno, Barangay Felisa, Angela Liarte Gayon Dato. Luis Gonzaga, pag-reach sa asawa ko sa Mailom, gapamati kada hapon. Ano name niya, Sir Luis? Mel Churita Ferrer, good afternoon. Kamusta na kamudera? Okay lang? Yes. Sa Yifano Madja Muhammad, ara naman sila ang atong sininga. Baghambal pa sila legit kuno sila ining money trading hindi ka mo da pagpadala-dala sa ila ha. Inday Blaza, good afternoon, salamat gid kadamo-damo sa ila nga ginabikti tanan gid nga nag-send sa ila message ara ay hambal naman ni Inday Virgie, sakto na Tita We, dapat respetuhon niya ang mama niya. Kay siling sa mga katigulangan ang lalaki ko, no? Pakayon pakulbon lalaki gihapon. O diba, Tita We? Good PM, salamat, Gid. O, madumduman ta na tuod. Well, anyway, thank you lang, Gid, no? Dali lang, Gid, o kayon, tadi sila, na. Okay. Luis, thank you, Gid, kag salamat, no? Priscilla Maasin Oropel. Madamo gid nga salamat sa imo. Okay, relax lang kamo da, balikan lang kamo karon ni Tita Wilma sa dugang naton nga mga greetings. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya. 24, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life, katuan naton sa siningiman nga hapon, Tita We.
ang aton sa ni FYI, for your information, sa karon hapon, luyag lang man naton ipahibalo ini sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Ina balang permi bala nagareklamo sang sakit sa ilalikod. Hindi ako ka-experience man ko na pro na sakit sa likod. Gani paano naton bala ina mapahagan-hagan na. O, di ba dapat gid na low back pain na diri kasami. Low back pain amo na sami naton nga mabatyaga nga pagpalanakit. Ina mas masiling ta kung may ginabatsyag ka dira ayon isa ina ka sentoma or isa ina ka palatandaan sang isa iya ka masiling naton masakit sa tulan o kung sa aton man kaunuran o kung sa kaugatan o kung sa inyo man mga joints nga makita sa sinaiya nga bahin sa atong lawas. Di kon maglikod ta diri, di ba? Paidalom. Masami nga hindi naton madumduman ang rason, di ta kabalukon nga ang ginabatsyag naton ina na ina ay oo. Ano gani? Mayara man nga magsakit ina tapos makasiling ka hindi na dula man na ito nga dugin bulu banyusan ko. Pagkatapos after how many days, liwat na mo naman nga mabatsyagan. Actually, ang pagpalanakit sang atong likod, pwede nga mangin rason siya sang kun anuman nga problema sa atong ikaayong lawas. Or maybe, abo pa mo ka na bala na sa masami tungod man sang sobra-sobra nga paggamit naton sang aton likod, ining likod nga bahin sang aton lawas, or sala nga posisyon. Masiling bala na overuse nato ng atong likod sa lawas o kung sala man nga posisyon sang aton lawas nga makaresulta man sang tuman nga kakapoy tuman nga kakapoy sa aton mga kaunuran, sa aton mga katulanan, sa aton mga joints na amo na nga mabatyagan naton ang kasakit diri. Kapin pa kung hindi husto ang posisyon mo sa pagpungko kag pagliso na masiling okay pa na kay tihuben ka pa mo, di ba? Amo na siya kung kaisa tibay ara naman kung kaisa nga makaalarma naman nga pagsakit, no? Dapat tagaan naton atensyon, tagaan naton igtagupangod. Ina kon ang rason infection ang pagsakit, or let's say nakibtan ka lang o may naipit dira ang ugat, okay lang, o kung mo na ginatawag nga nerve impingement o kung rayuma sa tulan o kung osteoarthritis man ina, or let's say possibly tungod sa cancer man. Okay, may ara kita nga nakuha nga mga informasyon, pila ka pa maagi, no, para maghaganhagan o mabuhin-buhinan ang pagpalanakit sa aton likod. Ang pinakamaayo, ang posisyon. Posisyon sa pagpungko, sa paghigda. Ari ay, ang paghigda nga nagahayang sa salog or sa bed, ang paghigda, tabala nga nagahayang, nga may ulunan sa idalong, ulunan po na ang nauyatan mo yatawe, ang imo sini nga tangkugo. Ang paghigda mo nga nagahayang ikaw nga may ulunan sa idalom sang imo tuhod o kon hindi gani pilon mo ang imo tuhod, no? Kon hindi man pagpilon, or let's say ipatong mo, no? Ipatong mo siya sa pulungkuan, sa isa ka pulungkuan o isa ka bangko nga manubo na makapahagan-hagan ina. Kung ako kabudlay maghigda nga ako kung maghigda ko nga nagahayang hindi ko kaya, no? So, kinanglan may may ulunan sa dalom sa akong tod kay komportable ako. Na mayong himuon ina once or twice. Paano? So, kung basta kung naghigda ka, marakon hapon or gabi, di ba? Or, pwede mo ina himuon, no? Isa, tubtub, duha ka adlaw para nga makapakuway man ang imo likod. Basta maghigda, kahimuon mo na siya. Pero importante sige hapon nga, lakat-lakat, no? Lakat-lakat, hinay-hinay, importante na for how many minutes, bisan nga masakit, hindi mo siya pag-station, nga siling kasakit kung ihulag, hindi amat-amaton mo gid siya. Applyan mo siya gamay nga hit, kag amat-amaton mo siya hulagnan. Pwede ina siya, di ba la?
Mga pila ka minuto, hulag ka naman. Bisan nga masakit siya, tungod nga ang hindi mo paghulag, makadulot ina o kung makaresulta sang pag-weekend o kung paghuyang sang imo mga kaunuran nga posible, makapadugay pagid sa pagkadula sang mabatyagan mo nga kasakit. Kung daw hindi pagid, imnan mo siya bulong, ibuprofen bala or paracetamol, ara ka naman titawil kung kinanglanon. Pero kung may doktor ka, mas nami again. No? Kung hindi mo na masarangan no? Kung hindi mo na masarangan, kado hindi siya hindi siya magaganhagan, ireklamo mo gid ina. Kinahanglan gid, ha? Okay. Pila amo lang na iya ang nami gid nga na-experience ko mo nga magsakit ang likod or mag-alay ang likod mo, higda ka, butangan mo ulunan, ang imo luko-lukuan, kag maghayang. Himuon mo na para nga maghaganhagan ang kasakit sa imo likod. Alas 2:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Oo, mayong hapon dira, salamat gid na. Salamat gid kay oho. Dali lang gid kay nakuha siya. Kay Tita Tinan Villarde, no? Good afternoon man sa imo. Kay Gmar Haban. Kay Serena Grande, yes, Mommy Diana Consolacion, good afternoon man dira sa imo, kag madamo gid nga salamat. Kay Roan Gonzaga Nabong, kay Juvie Monares, no, mayong hapon. Kay Ging Alib, kay Edgar Pilayo. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, kay Biheldas Montaño. Yaslin Well Basilan, hi, good afternoon man sa imo. Ara man si Joy Abria, salamat kay Ja, no? Good afternoon lang dira. Lilian Tadena, salamat man kay Tuto Christian Monterde. Mayong hapon lang sa imo. Kay Yolanda Alcayagi Galiegar. Nue Galiedo Zekari, mayong hapon. Yes, stay safe man. No? Jocelyn Alerta Cordero Hilyang. Kay Roslyn Padilla. Martin Aliling, maayong hapon. Kay China Tamayo Kausing. No? Sa Fiano Maha Muhammad, ina mo na sang nagasulod sa iton chat room nga man trading. Julius Bourbon Bulido, salamat man. Kay Raymond or Raymond SK. No? Richel Piral, kay Inday Jean Hisulgon, good afternoon man. Kay Veronica Santillan Menukan, kay Luis, yes, Kunos Bukayani Villavicencio. Raman si Luis Gonzaga. Salamat gid. Okay? Yes. Albert Contiga. Okay, kag salamat gid, no? Ang Angela Liarte Gayondato. Balikan ko lang na karon ang pilaman ninyo ka mga greetings. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw. Yes, Tita Wilma, lunas na lunas, Disyembre 25 tuig 2021. Unahon naton ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Trust your ability. Hambal sa imo horoscope ha. Tungod nga amo ina ang mangin rason para mahatagan katumanan ang imo sinihandom sa kabuhi. Aquarius kung single pa ikaw. Suno sa imo horoscope, ang imo makilala karon nga adlaw makadulot sa imo sang pinasahi nga tensyon. Pinasahi nga tensyon o kung pitik sang imo balatyagon. Pero kilalahon mo anay siya sang maayo ha. Kinahanglan kilalahay gidanay kamo sa isa kag isa. Masuwati mo nga mga numero 7, 43, 36, 25, 15 kag 8. Brandy yellow is your lucky color sa mga Pisces. Pebrero 19 tubtub Marso 20.
tanan nga ginapangabay. Isa, yes, tanan iya sang imo ginapangayo or ginapangabay o ginapray. Pwede mo ina himuon na sang hugot sa imo balatyagon para imo man mabaton sa husto nga panahon. Pasugtiman ang pangabay sang imo pamilya. Maswerte mo man nga mga numero 523 9 49 6 kag 15. Cherry red is your lucky color. Sa mga Aries, Marso 21 tubtob, Abril 19. Tungod maayo ang balityagon mo karon nga adlaw Aries, matapos mo ang imo trabaho nga matawhay. Kay nga mamag-an ang pagligad sang imo inoras. Ipagwa kag ipakitang imo creativity. Maswati mo man nga mga numero 3, 32, 46, 11, 24, kag 35. Caramel brown is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, ang contrasting life, amoy na magapanami sang imo sinikadalagaan. Nabatuna ang mga komento. Ina mga pag-criticize sa imo gamita ina bilang constructive criticism para sa imo kaayuhan sa ulo. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 35, 26, 49, 13, kag 36. Royal purple is your lucky color. Sa mga Gemini na tao may 21, tubtubunyo 21, tanan nga mga proyekto mangin, madinalagon Gemini, kung honest ikaw sa tag sa kation. Gemini, hambal sa imo horoscope, halungi ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 32, 47, 39, 23, kag 25. Matagas. Cyan blue is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, mas kilala mong kaugalingon mo sang sa iban. Diba? Yes, correct na yung Cancer. Gani, dead malang sa mga pasaway sa palibot mo. Pawala ilang sila. Buhatan imo regular iya nga hilimuon para sa inyo. Maswerte mo nga mga numero 4, 7, 40, 56, 29, 31, kag 22. Tangerine is your lucky color. Okay, nabatian nato ng mga zodiac sign para sa inyo mantag sa ka-horoscope karon nga adlaw una pa lang inangabahin. Gani relax si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga commercials. Life Extension Vitamin. Kay Jocelyn Alerta Cordero, good afternoon. Salamat gid no mayong hapon lang dira. Dapat respetuhan. Okay, thank you, Gid. Kainday, Gino, sister, then sharing, tita, salamat, Gid. Yes, Sister J, no, from California, good afternoon. Thank you, Gid. Yes, Eddie Laos, ara sila ko nung gihapon ni Nanay Sabel, nagaupod sa aton. No? Maria Teresa Ophelia, salamat man. Kag, ara man si Mami Diana Consolacion nagaupod sa siningapon. Salamat gid dira sa mga taga Isabela ha. Salamat gid. Ara dira si Inde Ophelia RC, si Mami Pilar Rodrigo kag yes tawe na si Nanay Dayin mayong hapon man dira sa imo kag salamat gid. Relax lang dira ha. Kag salamat gid sa inyo ba o kadamo sa ila. Okay lang na siya. Priscilla Maasin Oropel, thank you, Gid. Kag salamat, Gid. Balikan or enough na ina, ha? Salamat sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon,
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Leo na kita, yes. Ang mga Leo ni tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Bisan wala matabo ang tanan nga ara sa penser mo. Sigurado naman nga ikaw ang magayayuhan sa imo estado sa kabuhi tungod sa imo pagpaninguha. Maswerte mo man nga mga numero Leo 3, 9, 46, 39, 15, kag 13. Emerald green is your lucky color. Virgo, mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Posible ang split energies sa isa ka relasyon or sa inyo relasyon, Virgo. At gani kinanglan tingwaan mo nga mangin balanse ang tanan sa tunga ninyo. Sino nga sa tunga ninyo? Sa tunga ninyo nga magpamilya, sa tunga ninyo o kung sa tunga ninyo sang imo ginapakamahal. Maswerte mo man nga mga numero 4, 13, 26, 39, 51 kag 43. Pearl white is your lucky color. Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. May yung pamatyagan mo subong. Kag, yes. Isa sang imo man ginahando mahatagan katumanan. Ma-experiensyahan mo man ang evolution sang imo wish para karon nga adlaw.
33 26 49 10 51 kag 12 ang imo masuwati nga numero. Magenta red is your lucky color. Mga Scorpio, ang mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob, Nobyembre 22. Ang imo energy ang imo energy nagadugang hanggang hindi ka matingala sa kadamuon sang imo trabaho nga matapos karon nga adlaw. Kung makabatya kagin man sang kakapoy, kinahanglan magpahuway ka man, Scorpio. Masuwati mo nga mga numero 24, 42, 22, 35, 14, kag 9. Snow White is your lucky color. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Kinanglan Sagittarius, chill ka lang kunara ikaw sa dalan mo. Mangin cooperative ang tanan nga may kahilabtanan sa inyo sini ginahandom, especially sa inyo organisasyon. Kaya masuwati mo naman nga mga numero 8, 35, 56, 29, 15, kag 35. Carrot orange is your lucky color. Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Kung ano nagakatabo sa palibot mo, Capricorn, karon nga adlaw, bato na sang bugos sa balityagon mo. Ina ang pinakamadali kag pinakamamagan nga pamaagi para makapadayon ikaw sa imo kabuhi. Be patient. Masuwati mo nga mga numero 23, 36, 13, 15, 18, kag 25. Honey yellow is your lucky color. Nabatian ang tagsa naton ka mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa Lunes nga adlaw, Enero 25, tuig 2021. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit,
kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Yes, salamat sa pag-upod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang orasyon para batuk sa COVID-19. Miss Margie Niva, salamat man sa pag-upod. Kag yes, kay Antonio Beronio, salamat kid. Na? Amen gid para sa itong tanan ginaampo. Nga mahitagan katumanan, mahitagan katapusan ang tanan naton nga ginapangatubang sa karon. Okay, antes man si Tita Wilma magpaalam dira kay sa sitio Alibasaw, Barangay Pandanon, sa Pamilya Visarios. Halin na sa inyo hinablos nga si Sising Visario diri sa Bacolod, nagatamyaw man sa inyo karon nga hapon. Kag kay Nanay Auring sa Barangay 27, salamat man ha. Okay, gid Alas 3:20 si Tita Wilma magapaalam na. Sa itong pagpangalagad sa This Is My Life para karon nga adlaw, pero nga ito man Bible verse for today. Halin sa Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way that appears to be right, but in the end, it leads to the death. I can't say goodbye. Madamo gini salamat sa iton sa mga palanggang mga tagpalamati. Was na naman kita mag-off the night. Pasensya sa wala na iton malabutan. Pero standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.